gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, gobyerno probinsyal ginatuna na paghimo mandatory sa COVID-19 vaccination sa ilang mga empleyado. Yakis ang Wisam Fast Craft temporaryo ginpaunta tubtub Enero 15. Sa balita nasyonal, Pilipinas yara na sa critical risk bangod sa COVID-19. 18 sa 20 nga naka-close contact ni Gwyneth Chua nagpositibo sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon kadlaw Miyerkules, Enero 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nagapamati via Facebook Live and YouTube, maayong aga. Yes, maayong aga. Kag share kita sa aton nga FB Live mga ka-aksyon, ha? Yes. Sa aton nila nga mga nagamonitor sa Facebook. Sumong January 12 na, no? January 12 and Wednesday. Isang tulog na lang. Isang tulog na lang for? Sa imong birthday, boss, eh. Okay. Yes, isang tulog basi na lang. ka na iwan na tulog, basi hindi ka nakatulog ron, eh. Nga, hindi ka gidya katulog yan. Nga, hindi katulog ka. Isang tulog na lang kung matulog ka. Pero kung basi hindi ka katulog, ka excited ka. Hindi, wala lang tulog. Hindi ka, hindi mo lang ako excited ka, hindi ka katulog. Ay, amo ka na guro kung mag-birthday ka. Amo ka na guro sa 21 sa gabi ay, no? Kung mag-birthday ko yan, nagatulog mo na. Hapon pa lang guro, katulog ka na. Ay, kalain. Sige. Advance happy birthday kay way kang daan, boss. Yes. Kabudlay man Timing gid gani ka day off ko. Greet ako gani ka gina ni Sir Fred. Bongga. Kabi nga greetings. Solid pa sa nagligad yung mga inadlaw. Thank you so much mga ka-action. Yeah, December plan to yan. Kuha na to yan. Ha? Sang December pa lang ka. Gani, man ka-countdown na sa Sabad. So, matapos akong birthday sa Friday, umpisa ta countdown sa imo naman yung birthday. Ay, kalain, no? Sige. Good morning, dira kay Homa Lumena. Good morning sa imo. Connie Laparan. Kay Dennis Richard Tiboroma, have a nice day. 17 hours. Ano yung inisip Ay, may mo? count na. Itong Pasko, ba? May oras, maging saya. 17 hours and 57 minutes to Takan ko go. din. Pero thank you so much, Gida, sa advance greetings. Dahil dyan, bigyan mo ako ng isda. Dahil dyan, iprito mo ako ng isda. Isang goldfish naman dyan, please. Ay, standby Standby na sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nagaligat sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginatunan pa sa gobyerno probinsyal ang plano nga paghimo mandatory sa COVID-19 vaccination sa mga empleyado sa Kapitolyo kay sa tanan nga taga Negros Occidental. Sunod kay Governor Bong Lacson, plano niya nga ipatawag ang mga provincial capital employees nga wala pa magkapabakuna kontra COVID-19 agud pamangkuton sa ilang rason. Duga man ni Lacson, wala pa nila madesisyonan kung bala obligahon ang tanan nga mga Negrosanon nga magpabakuna. Sa nagligan ni Enero 3, nagpapanaog sa executive order si Mayor Salvador Escalante Jr. sa siyudad ng Cadiz nga nag-obligar sa empleyado sa Banwa nga mga nagatransaksyon sa City Hall kag kag iban pa nga mga persona sa siyudad nga magpabakuna kontra COVID-19. Sunod pa sa sining executive order, ang mga wala mabakunahan nga mga individual dapat magpresentar sa negative RT-PCR test result kada semana sa ila kagalingon nga gasto. Temporaryo nga ginapauntat ang biyahe sa Wisam Fast Craft halin Enero 10 tubtob Enero 15. Suno kayo Wisam operator Frank Carbon nagpangabay sa daya Mayor's Jerry Triñas sa Iloilo kay Mayor Evelio Lunaria sa Bacolod nga limitahan ang hulag sing tao agon mapaganhagan ang paglaptas sa COVID-19. Dugang pa nabudlayan man ang mga pasahero bangod kinahanglan nga magpasa sila sa negatibo nga RT-PCR swab test result antes makatabok sa syudad sang Iloilo o kon Bacolod. Suno kay Carbon, ilagi na suportahan ang pangabay sa duha ka alkalde, agod hindi na mas maglawig pa sa Enero 15 ang ilang pagpauntat sang biyahe. Nabeloan ang Ocean Jet Shipping Line ang nagpauntat man sang biyahe. Ginpahayag naman ni Police Lieutenant Frankie Pasyente, ang Deputy Chief of Police ng Murcia PNP, nga kumbinsido ang mga himata sa mga ginpamatay nga sanday Jundel kag Lionel Raffles nga hindi mga otoridad ang mga sospetsado tuway sa maligasyon sa publiko. Sunod ka pasyente, ang pamilya mismo nagpanugid man nga mga itsura sa mga sospetsado hindi makabig nga otoridad bangon iban sa ila malagba sang buhok kag hindi man malagba sa mga buhok. Dugan sang deputy wala naman sang intensyon ang pamilya nga padalman pa ang kaso kung hindi sila interesado nga magpasaka pa sang kaso. Na-recover sang mga kapulisan ang mga pila sa mga kagamitan nga ginaligar ginkawat sang Aki Quadra Robbery Group gikan sa 3 ka mga biktima nga lunsay pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 7 Deputy Station Commander Police Lieutenant Rami Saison, 5 ka mga tagreklamo ang personal nga nagpadulong sa ginarentahan nga balay sang Aki Quadra Group kaga nagupod sa mga kapulisan sa pag-usisa sa lugar. Apang 3 lamang ka mga tagreklamo nakakita sang ilang kagamitan sa sulod sang ginarentahan nga balay. Suno kay Saison, mga bags kag iban pa nga personal nga gamit ang nakita sa sulod sang pulian. Dismayado naman ang mga biktima bangod wala na ma-recover ang mga gadgets kag alahas nga ginaliga ginkawat sang grupo ni Quadra. Sa karon nagapadayon pa ang inventory sang kapulisan. Ginpangabay naman ni Barangay Vista Alegre, punong barangay Lindy de Leon sa mga pumuluyo nga hindi magpangduha-duha nga mag-report sa barangay officials kung may mga makaduludang ginahimo ang ilas ni kaingod agud matagan pagtamod sang barangay kag mapahibalo ang kapulisan para malikawan ang insidente nga matabo kang isang Quadra Robbery Group. Sunod kay de Leon, wala siya sang report nga nabaton angot sa mga aktibidad sang mga napatay kag wala man ni sang mga record sa barangay. Sang kahapon, ginbuksan sa kapulisan ang balay nga ginarentahan nanday Quadra sa presensya sang kapulisan, mga barangay officials kag pamilya nanday Quadra. Sunod kay de Leon, kahapon man kuntani gintalana ang pagbukas ng balay apang kahapon sang aga apang wala nagabot ang complainant kag kahapon bisan wala ang pila ka matag reklamo ilaw si saon ang balay kag hibaluon kung mayara sa mga kagamitan nga hindi ila kag ginaligar ginkawat lang sang grupo.
Ginanunsyo ni Congressman Greg Gasataya ang ginaprubahan sa Senate Committee on Economic Affairs ang House Bill number 10284 nga iya gin-author sa Kongreso nga establish sa nga Bacolod Economic Zone Authority. Sa Facebook post, ginpahayag ni Gasataya nga tuig 2019 sang iya gin-file ang hagna sa tuyo nga mapasangkad pa ang lokal nga ekonomiya kag paghatag sa trabaho sa mga Bacolod nun. Suno kay Gasataya, ini ang produkto sa iya pagistorya kay Senate Minority Leader Franklin Drilon angot sa ilang vision para sa development sa Bacolod. Ginapaabot ni Gasataya nga ang pagtukod sini ang magahatag sa employment, business opportunities, export and the comparative advantage opportunities, more competitive wages kag increase sa land and property valuation. Duha naman ka mga persona ang natakpan sa duha ka separado nga bypass operation sa siyudad sa Bacolod. Unang natakpan sa Police Station 3 si Sam Albert Aguirre, 26 anyos ang Purok Bayanihan na Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Nakuha kay Aguirre ang siyam ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 2 ka gramos nga nagabilis sang masobra 13,000 pesos. Arestado naman sa Police Station 5 si Ricky Tambuson, 49 anyos ang Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 5 Commander Police Captain John Christopher Masangkay, nagligad ang mga tuig sa nakagwa sa presuhan si Tambuson bangon man sa kaso nga pagduso sang illegal nga droga. Pilipinas, siyara na sa critical risk bangod sa COVID-19. Samtang 18 sa 20 nga naka-close contact ni Gwyneth Chua nagpositibo sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sa habon nga epektibo, garantisado kag wala sang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
Sige. Sa kay Melvin Peñafiel, maing aga dira sa imo Melvin. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa Minnesota. Yes, Rochester, Minnesota. Kay Dr. Matt Mayo. Maayong Maayong aga. aga. Kabay pa nga, ang COVID, galing daw, ako naman subong ti. Daw, dugay pa sila makapuli dire, ano? Gani man. Sige lang, Sige lang, time will come. Kaga sa kay Joshua Bia. Bia Jonathan. Good morning ko no sa kay kumari niya Vanessa Mayo, kay kumari niya Jinky Dialagdon, nga monitor sa Gwa Pungsod. Uy. Bongga sa Gwa Pungsod. Bongga sa Gwa Pungsod ba. Kay Rona Rihida Trava, kag of course kay Miss Jinky Dialagdon, kay Christine Minias Villalobos, good morning. Kay Migota One Ball Gallo, dira sa may Las Vegas, Nevada. Good morning kuno sa imo dira Aksyon Dorel siling ni One Ball Gallo. Kag si Madam Alma Alvarez Gallo, good morning dira kag of course sa RG Boys. Good morning. Yes. Sige. Sundan na kami birthday ni Kumari Joy. Okay. Sanong kay Joy birthday? Ha? Sanong kay Joy 14 guro eh. Okay. Te ba siya muna? Te ba siya muna? Sige. Te kay birthday mo kuno Aksyon Dorel, may binangkal ka. Wow! Bongga. True na. Ito ba yung mga nabasa? May binangkal. Araw. Then? Araw. Sa dason nga makapuli lang ko ha. Ay, diin siya. Ay, bongga. Basta na gano'n sila. Naga-birthday getaway. Okay. Saan ang birthday ni Mari mo? 14 gani guro. 14. Ay, sundan na yung... Diba si siya 12, ikaw 13. Sige, ikaw gidya mauna. Gidya permi. Oo, nagi ko ya. Dira sa grupo bla ni Romel Gallo sa Seattle's Best. Ara na sila nagkakuan. Hindi sila grupohan ni Action Fred? Ara na sila kita na sila? Oo, kay Pirmi man na sa, damo man na sa grupo. Ara si Action Fred kundi amo na diyo tapos na dito mapuli na siya. Manglaban na sanay na. Mamunyag, maluto, pagkatasundan lakat na sa kuan sa SM. Yes, para sugtan siya nga para sugtan siya nga magpa-shuttle. Magpa-shuttle, best na siya, matinda na siya. Pagka mga alas 5, puli na siya. Maluto naman sa para panyapon. Pagka alas 7, rin na siya tulog. Gani, kaya para hindi siya malate pagkaga. Ano na niya ang ni Sir Fred, naka-schedule na. Para hindi siya malate pagkaga. Hindi mo na pwede ma-break. Karon lang guro, medyo gurong iyang ma-break gurong iyang ni scheduling. Kaya may meeting tamo. Di alin na tayo, makanto di sana. So mabalik lang to sa nga. Tag na nagpabakuna siya. Oo. Tag na nagpabakuna siya. Doon nangapila siya sa igad. Kaya ba takluban nanay ko nung balik ko. Dito gin takluban na to ko nung kape. Ito ginbili na to sa lamisa. Kaya nagbabakuna lang, nagpa-booster shot na saya. Nagpa-booster siya na. Bibalik ko na daya, ang kape ko daya, mapa-booster ko na ito sa NPC. Dali lang ko. Tigin takluban lang to sa nagabantay. Yan sila yung mo ng suki sa Seattle's Best. Sige, kaya Rola Rihida Traba, tami niyo na si tatay niya Teddy Rihida, no? Happy trip sa ila daddy, kay Jeans Traba. Uy, happy trip. Oo, malakat naman guro, no? Siyempre, trip mo. Ruby Fugihara. Sige, ang snow ko no is melting na dito sa Minnesota. Salamat din Ma'am Van sa ginsend nga stars, 100 stars. Salamat. Thank you. Oo. Kay Miss Jinky, good morning of course sa kay Bebo Villasor, dira sa kay sa mga friends niya, no? Kay daw alang-alang na tayo. Kay Daidi Soke, good morning man. Si Ma'am si Miss Jinky nag-send 200 stars. Wow, salamat. Thank you, Gid, no? Ma'am Van and Miss Jinky, thank you. Sa kay Grace Soke, kay Daidi. Happy birthday, belated happy birthday kay Richard. Ba wala mo gid pag-greet kahapon tani na kantaan ni Aksyon Dorel si Richard. Man, so special number ko gito tani. Simigo namon niya si Richard Soke mo, no? Perti ka supportive ni si Yaya, no? At yung mo ng Mayo, ya. Yes, supportive. Kay Nancy Clavel Alvarado Discutido, good morning dira sa Barangay 29. Sa Pigsay celebrate nga 60 years ago. Ano ni man? Si Eden, kung bulumantayan, takay basi mo pagwa naman sa Pigsay celebration, celebrant nga 60 years ago. Ano naman?
Namin guro ba si mag-post ang picture ko ba lang asang elementary pa kami. Hindi yan na mahimo. Hindi na pag mo aden kay may-ari ko di may-ari doon may nakita ko di Kung bala lang dumo. Hindi yan na mahimo subong. Kaya ginakakugmatan yung man. Wag nakakugmatan gid. Mga bot ang marso. Madamo ang bala. Yeah. Kaya ang bala din alin sa pizza 1 sa pizza 29 hindi maubos. Hindi maubos yan. Alin sa pizza 1 hasta sa pizza 29 isang Marso hindi maubos. Yes. Ano ka da? Patrick Makalipsay, good morning man. Sige, happy birthday ko sa imo buwas. Thank you. Che Zamora, kay Lulit Dialagdon, kag Joe Dialagdon, good morning dira. Kay Karina Villaflor, of course, good morning. Sige, standby na sa aton nga mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sa Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23. Detalya na sang mga balita national. Ginako ni Health Secretary Francisco Duque III nga yara na sa critical risk ang Pilipinas bangod sa Omicron variant ng COVID-19. Ini anangin report kagabi ni Duque kay Presidente Rodrigo Duterte sa Talk to the People. Sunod kay Duque, sa karon yara sa critical risk case classification ang Pilipinas bangod may pagtaas nga 690% ang kaso sa 7-day average and daily reporting cases. Sunod pa kay Duque nga nalapawan na sa Omicron ang Delta bilang dominant variant sa Pilipinas. Inibase naman sa genome sequencing sa din 60% sa samples nga na-test ang positibo sa Omicron variant. Sa pinakauli nga datos ng Department of Health, naglambot na sa 33,169 nga bago ang kaso sa COVID-19 ang na-record sa kahapon Enero 10 kung sa tong Enero 10 tuig 2022.
Ginkumpirma ni San Juan Mayor Arturo Valdres ang 18 sa 20 ka close contacts ng duwa ka naka-close contact pa ni Gwyneth Chua nga gintawag sa netizens bilang poblacion girl ang nagpositibo man sa COVID-19. Nagtambong sa isa ka benefit concert para sa mga biktima sang Bagyo Odette ang 20 ka persona sa Kermit, La Union, isa ka resto bar sa food complex sa Orbiz Tundo Village sa Banwas ng San Juan sa Disyembre 29, 2021. Madumduman nagtambong si Chua sa isa ka kasadyahan sa Poblacion Village sa siyudad ng Makati pagkatapos magpalagyo sa mandatory hotel quarantine pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport sa Disyembre 22 kag sa magwang RT-PCR test result nagpositibo ini sa virus. Suno kay Dr. Joel Bobis, COVID-19 focal person sa Department of Health sa Ilocos Region, kadamaan sa 20 ka close contacts ang wala sintomas ng virus. Bawod sini nagpagwa si Valdres sa executive order para temporaryo nga pagsira sang tanan nga establishmento kag restaurants sa lugar epektibo sa Enero 8 kag magalawig ini sang 15 kadlaw. Maaga pagwa naman sa final report karon nga semana ang Commission on Elections may angot sa ginaligar pag-hack sa ilang mga servers. Sunod kay COMELEC spokesman James Jimenez, magapatigan sa pagsapol ng kanilang unit sang Paul Bari para sa investigasyon. Una diri nagwa ang report angon sa giniligar hackers nga tuyo kawaton ang file sa server sang COMELEC. Kalakip na ang usernames kag personal identification numbers sang vote counting machines. Una ginpahig ni Jimenez nga ang mga impormasyon ang wala pa sa mga systems sang COMELEC bagod ang mga file ang wala pa na kompleto. Mahimo nga dugangan sa Pilipinas ang paghatag sang primary doses ng COVID-19 vaccine tubtub sa ikaapat nga dose. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ginpahayag sang vaccine expert panel nga kinahanglan sang tawo sang tubtub 5 ka doses sagud masiguro nga may kompleto nga proteksyon batok sa virus. Sa karon nagahatag ang gobyerno sang third doses sa mga senior citizens kag immunocompromised individuals samtang ginahatag naman ang booster shot sa mga nakakompleto sang ilang primary doses. Ginpahayag ni Galvez nga subong nga 2022, ang gobyerno ang masagihapon ang mag-avail sa mga bakuna halin sa manufacturers kag ini ay gahatag nga libre sa publiko. Patay ang 6 ka preso samtang 33 ka iban pa pilason matapos ang nagluntad nga riot sa Caloocan City Jail. Sunod kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Jail Superintendent Xavier Solda, nagumbisa ang riot matapos nag-initahay ang 2 ka preso nga miyembro sang 2 ka dalago nga grupo. Natabo ang riot mga alas 4 sang hapon Enero 10. Wala na gintumon sa BJMP ang identity sa mga napatay. Bati na kung ano nga grupo kalakip ang mga ini. Sunod kay Solda, ginkakas na sa pwesto si Jail Superintendent Neil Subibe bangod sang command responsibility. Magabulo sa pwesto ni Subibe si Jail Superintendent Lloyd Gonzaga. Sunod kay Solda, nagpatigan na sang dialogo ang matinaw sa Caloocan City Jail sa mga bilanggo. Dito ang pilason, lakip ang lapsag matapos nagsigabong ang pasahero nga bus sa Banwas sang Alyosan, probinsya sang Cotabato. Sunod kay Police Chief Master Sergeant Randy Hampak, spokesperson sa Alyosan Police, ang pinakabata nga biktima amo ang 5 ka bulan nga lapsag. Pagsaysay ni Hampak, isa ka pagsigabong ang natabo, las 8:15 sang aga kag ibulbado diri ang Mindanao Star Bus nga may ruta Davao padulong syudad sang Cotabato. Ginakabig naman ni Hampak nga isa ka pagpangatake sang terorista ang natabo. Nagpatigayon na sa ocular inspection ng mga personnel sa scene of the crime operative Consoko kay explosive ordnance disposal apang wala na hibaluan o kung wala pa na hibaluan kung ano nga sahi sa eksklusibo ang ginusar. May CCTV nga na-install sa bus nga isa man sa mga ebidensya sa investigasyon kag wala pa sa na-identify nga mga suspect. Good morning, Anay Dira, kay Marilyn Tolosa, kay Phil Alonsagay, kay Teacher Romela Ilustre Revelo, kay Ma'am Luing Melos. Good morning, man. Kag, sige, James Pringrases. Good morning. So, hindi pamatiyan ang ating mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.